Ginpanindugan sang Iloilo City Police Office kon ICPO ang nauna nga statement sini nga hindi makaalarma ang illegal nga droga sa syudad sang Iloilo. Matandaan nga si Iloilo City Police Office Officer in Charge Police Colonel Wilbert Parilla ang una nga nagpahayag sini subong nga semana. Ginulan na sang magkatuhay nga mga komento ang amo nga pahayag ni Parilla, ilabi na bangod sa bag-o lang natabo nga insidente sang pagbun-anay sang duha ka magpamilya sa San Isidro La Paz sang Sabado sang gabi na nagbili na sang 4 ka mga patay. Nag-ugat ang amo nga krimen sa ginapahayag nga palpak nga transaksyon sa shabu nga nagabalor sang 1,500 pesos. Sa meeting naman sa mga punong barangay sa Lapuz nga nakasentro sa diskusyon kung makaalarma o kung hindi ang droga diri sa syudad, nangintiglawas ni Parilla si Police Lieutenant Colonel Lorenes Lusaria nga amo ang Deputy City Director for Operations sang ICPO. 3 ka bagay ang ginplastar sini nga mahimo gamiton nga rason nga suno sa iya nga masili nga alarming na ang droga. Una, dapat nga kinilo-kilo na sang droga ang makumpiskar. Ikaduha, kung may mga opisyales o kung dalagko nga personalidad nga involved sa illegal drugs. Kag ikatatlo, kung may mga opisyal nga nadakpan mismo sa operasyon. Pahayag sini, taggagmay lang ang na-recover. Sa Iloilo City, kag magagmay lang ang users. Hindi pareho sa iban nga lugar kung sa diin may mga barangay officials pa nga involved.